Standard Time. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Sa komentaryo, Firing Line. Sa mga issue, Firing Line. Aksyon, Firing Line. Upod kay Aksyon, Marlon Heravea. Aksyon! Firing line! Salawat mayong gabi naman bakulod kag Pilipinas Action Firing Line with Action na Marlon Hiruwaya tub sa takda ngalasan 9 yari kita sa pisa 13 sa bulan sa Desyembre tuig 2022. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod Weather Update. Antes pa naman ang tanan, importante nga may baluan naton ha ang lakat sang panahon kay minanong bombardiyo kag lagaw-lagaw suroy-suroy ta pero kung gulpihon kita sang lain nga panahon dinalagan ban kita. So importante balaon ta lakat sa panahon with the PDMPD Action Gun na Republic Action Gun. Mayong gabi please kamin. Sige, mayong gabi Aksyon Marno sa aton mga listeners, mayong gabi. Ari idulong naton ihibaloon naton lakat sa aton chimpo sini nga gabi. Martes kita karon Disyembre 13, 2022. Sang kagabi alas 8 hasta alas 11 na tropical alas 5 alas 8 kagapon no. Sang hapon hasta sang gabi tropical storm ni siya. Pagka alas 11 sang gabi nahimo ni siya na downgrade siya sa tropical depression na lang. Kag inas ang kaagahon alas 5 nahimo na ni siya isa ka low pressure area. Kag sini nga hapon Aksyon Mar, very good news. Northeast monsoon na lang ang synopsis naton, ang kondisyon sa aton kapungsuran na lusaw siya o na dissipate no. Nagaapekto sa naminhan dito sa Luzon, particular sa Cagayan Valley, Cordillera, sa Aurora, northern portion sa Quezon kag Pulilio Islands. Idulot yan magaluumon nga kahawaan nga may pagulan, no? Kag subong man ang Ilocos region, nag-influensya man ang northeast monsoon sa gihapon. May pag-uum-guum lang ang ila kalangitan hasta nga magaluumon nga kahawaan. May mahinay ini o kon manipis lamang ang mga pagulan o kon pagtulot-talite. Diri sa Metro Manila kag diri sa aton Western Visayas, Negros Occidental, nagapabilin nga maayad-ayad yang chimpo naton no, may pagulugal ang kahawaan hasta sa magalumon ang aton kalangitan. May naligwin lamang siya nga mapagulan ukon pagpanagugtugas ang localized thunderstorms. Sa aton nga forecast wind kag coastal water conditions ang aton baybayon kag kadagatan. Ari kita sa nalakip sa western seaboard sa Kabisayan, nagapabilin nga ari kita sa mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga pagdukoy-dukoy sang hangin magahalin sa direksyon namin na nasidlangan kag kalmado nga aton baybayon ari lang kita sa makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. May takos ining aton wave height 0.6 hasta 2.8 metros ang aton nga astronomical tide. Kag di na tong tide time sa di nadula pa. Ari na lang diri na nagtamakwan no. Sa alas 6:36 sining gabi ang unas naton .2 magabalos ang taob alas 6:10 buwas sa aga 1.0 metro ang kadalumon kag alas 5:27
Sini nga hapon nagtunod si Haring Adlaw. Magapakita naman ni siya alas 5:57 buwas sa aga. Ari kita karon 25 hasta sa 31 degrees Celsius o kung 67 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. Amunay, kabugusan sa aton lakat ng tiyempo. Sini nga gabi, Aksyon Mar. Salamat Aksyon Gan, mayong gabi. Aksyon Firing Line. Gan na Republika sa nga Provincial Disaster Management Program Division, good news, no? Mayong balita para sa aton kon lakat sang panahon kay ang sadto bagyo nga nag-tropical depression sumaka sa tropical storm bumalik sa low pressure area kag nalusaw siya, naghimo na lang siya sang ginatuwag nga northeast monsoon. Standby. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Sa panahon ngayon, Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
kaalam ya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permit gid siya kay hinablos ko siya, pero Oo. bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa ang bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko, pero kung kisa hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunway. Isang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkiko kay basta ko, nadala naging kami nga, may pamangkot lagi daw. Oo. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos na Tapos sa may maskila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapang Philippine Standard Time, mga kaaksyon, may 12 días na lang. Pasko na! Action Firing Line. Kagmaya 19 kaadlaw naman, mag-aabi-abi na magkita sa tuwig 2023. Apang antes pa naman ang New Year, mag-aagi kita anay sa ulog sang Pasko. Action Firing Line. Ang inyo kakson-akson na Marlon Hinuvoya sa Ilawantay, sige na ang mga nagabaling aso nga mga balita sa bayan sang balita lokal kung balita nasyonal. Sa mga may cellphone nga may SIM card o kung mga SIM cards, alsa ang kamot. Atensyon sa may mga cellphone. Aring balita para sa aton. Mandala na kuda, may cellphone man ko mo. Kailan tawan nyo bala rin sa Pilipinas? Bisan sinulang, kag pilalang bala ka mga tinugad rin sa Pilipinas, ang wala nagausar sang cellphone how? Maisip hindi. Maisip tagid na. Action Firing Line. Gani pamati kita bangod halos tarang nga tawo ang may labot gid sa siring anunsyo. Anunsyo mga kaksyon sa mga adlaw ang mga telecommunication companies, ang mga telcos nagpabalo sa aton nga sumugod sa December 27, tekon lang tawo aton masunod nga Martes sa Disyembre 27, katapusan nga Martes ring tuig 2022, maga-umpisa na sila sa pagtanyag sang mga SIMs, no? SIM paagi sa deactivated mode. Action Firing Line. Magsiling kita SIM mga kakson SIM kung sa kompleto nga tawag ti amaning subscriber identity module. Pwede man nga subscriber identification module. Isa ina sa ka removable nga card nga ginausar naton. Ginasuok na nasunod sa cellphone di bala. Dara ina nakatago ang mga datos nga ginausar naton nga mga users. Nagaunod ba nila sang number 1, identification number, araban ng passwords, araban ng phone numbers, kag ang mga mensahe. Action Firing Line. Sa bantog nga tuwag mga kakson, SIM card. Nanong matabo ang hambal sa mga telecommunication companies. Kalikip na sa National Telecommunication Commission kon NTC. Siling nila nga sumugod Disyembre 27, ang taran-taran nga mga users ang required o kon obligado na gid nga magparehistro sang ila sa nga SIM card o kon mga SIM cards. Action Firing Line. Mansubong pwede ya makapinagusto pa mga tawo. May pila pa kabilog nga cellphone ang usaron niya, gamiton niya, baklon niya, kag pila man ka SIM card, makapagusto siya. Pero kobo mayara kita sang kasuguan na, nga maning SIM Card Registration Act, ina nga mga cellphone baw, jutay gina mo, ninet gina sa imo sa nga kamot. Action Firing Line. Sa imo sa nga pag-uyat mo sa cellphone kada adlaw, jutay na gid lang. No?
Ang balita pagid mga kaakson, ang mga SIM card o ng SIM card o mga SIM cards dapat activated. Bangod kung hindi activate, tingalak ka lang nga hindi mo na mapuslan. Amo ning pahibalo sang telcos matapos nga ipagawa na gid man sa publiko ang implementing rules and regulations, ang ginatawag nga IRR sang sining SIM Card Registration Act. Action! Firing line! Firing line! Kung baga, amo na ini ang mga huling araw ng mga sindikato kag mga mahilig mag-scam o kung magpag-into bla. Usar ang cellphone nga may SIM card, pati ang mga nagapamahog na. Kung sa mga pelikula pa makakson ni Cesar Montano, sa Tagalog ang tig-ulo bilang na ang araw nyo. Action! Firing line! Ang telco operators ka ang public telecommunications entities amo nang in charge sa pag-maintain sang database. Amo na sila in charge mga kakson. Ang hambal sang Ayala Lead Globe Telecom Incorporated, ang tanan nga bag-ong SIMs dapat gid nga iparehistro immediately para mag-enjoy sang services. But sa lingon, nga kung ang user, ako, ikaw, o kung kita tanan ang magbakal sang bag-ong SIM card, umpisa sa December 27, no, dapat anay iparehistro para nga mausar. Hindi pareho subong nga salos bisan diin ka lang sa kilid-kilid, dalan, sa paradahan, sa tumaan, kapihan, pati sugalan gadi, may nagabaligya sang SIM card, di bla? Action! Firing line! Mayara pa gani nagabaligya nga buy one take one. Ang iban gani ginapanagtag dalang kamangod sa kadabuon. Pero subong nga may ara sang kasuguan na nga SIM Card Registration Act, ini nga senaryo ni mapanas na rin. Mapanas nga daw aso, mapalong nga daw kanayo. Action! Firing line! Firing line! Ano naman ang matabo sa existing nga SIM o kung mga SIM cards nga subong ginausar sa aton nga cellphone? Ang layi mga nagasiling na rin magkakson nga dapat iparehistro within 180 days. O kung ang kalawigon sang tion nga ginahatag para maparehistro ina, tungas tuig 6 ka bulan. Halin sa effectivity sang kasuguan sang nagligad nga Oktubre 28. Magluwas na lamang kung palawigon, kay kung palawigon pwede gid nga palawigon mo. No? Ang report diri ang nasaad diri sa IRR mga pwede mapalawid pagid 120 days pagid. Action! Firing line! Ari galing ho ang effectivity blas ang kasuguan nagligad nga October 28 sa amo sa nga bahin sa ginasiling nga effectivity sang sining kasuguan ni kag sa pagpagwa sang IRR daw damo diri sang natingala kag daw may mga nag-question diri kung bala since nga nag-umpisa ang effectivity sang SIM Card Registration Act sa October 28, bala dira na magasugod ang pang-isip sang 180 ka adlaw nga kalawigon agod maparehistro ang SIM card o kung ang isip nagasugod sa umpisa sa ginpagwa ang IRR nga ang pitsati kung basihan naton kahapon lang December 5. Action! Firing line! O galing na dumduman ko dali ang palayag balasang Santo Senador nga si Ralph Recto, may pila ka tuig na ito nakaligad nga ang kasuguan bisan nga wala pagkapatigayon sa ang concerned agencies sang pag-promulgate sang IRR, way sang rason nga mapunggan ang implementasyon upon its effectivity. Diba si amo-amo manigo na tabo, mamatabo niya sa SIM Card Registration Act ni ang effectivity sa October 28 pa. Pero ang IRR, kapon lang napagwa mga kakson. So ang isip sang 180, sugod gid sa effectivity, nga mo ni October 28. Action! Firing line! Amo lang ni Anay, anong dumon nato siguro. Wala pa naman sang nagka-question gid diri kung bala di engage sugod isip ang 180
days mga kakson. Pero kung sundon gid ang October 28, may isa ka bulan kag tunga ang kalawigon. Kung isipon naton mga 45 days o kung 45 ka adlaw na ang nabuhin sa 180 days mga kakson. 180 buhinan mo sang 45, ang bilin niya is 135 ka adlaw. Action Firing Line. At ilawig-lawig pa naman mga kakson kag hindi gid man tanto problema ni. Hindi gid man dapat na ipagdebatihan siguro. Kay base kung pwede man lang mapalawig gani ang 180 ka adlaw, kaya ang IRR nagasading, the registration may be extended for 120 days. Action Firing Line. Tiyang panugyan ko lang subong palangadaan sa mga cellphone dabla nga may SIM cards kag sa mga manugbakal bag-o nga cellphone. Bangod balaan ta naman subong kalabanan dabo subong sang money. Damo kwarta mga tao bangod man sang Christmas bonus ti iban daya mabakal gid bag-o nga cellphone. Ti dapat ang SIM card nga bag-o nga baklon nyo man iparehistro nyo na kung magbakal ka mo December 27 pasaka nga petsa. No? Parehistro nyo sige da para nga kwintas klaras bla. Pero ang sugod sa pagbaton sang registrasyon sa Rasalin Taraha sa December 27 pa. Action Firing Line. Ang pabangkot, ang question, diin maparehistro. Sige lang kahatagan ko na karon tiyempo. Anong proseso sa new kag existing SIM cards, no? Sa pagparehistro mga kakson, importante na sa nasalintara kay damo-damo diri ang nag-usar sa cellphone nga may SIM card diri sa pungsod sang Pilipinas. 10 minutos nakaligas sa tagtang alas 7. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Sa live stream, okay, darita ho. Rizal Balsimo, mayong gabi sir. Okay, mayong gabi Ana Sinoro, Zar Juan Gonzalez, Rinaldo Valencia, and Valencia family watching. Okay. Nancy Balsimo, good evening Sir Marlon. Salamat kid. Leia Yangeres Kevel, good evening Sir Marlon. Monitor from Talisay City. Dennis Duastro, good evening. Melvin Peñafiel. Okay, Jocelyn Balahadia, Alex Montesa. Habal ni Jocelyn Balahadia. Good evening po. Watching lang kami dari sa Tansa Cavite. God bless all. Alex Montesa mayong gabi. Ari lang nagamonitor sa Ebo Live FB. Thank you. Sige, standby ha. Balik tayo ko dugay. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation
of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban, yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpur ti ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko ti ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic ti amo na ginhalay ko sa katulod gid ako nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ningko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Ti amo na guro sir, madamo gid salamat sa inyo nga duha ng mamuna kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang Silyo Nagres laparan ng mga buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaog. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue.
5S, agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itlugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag iban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitlugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, Silawanta insigida ang mga balita lokal nga dapat nato sa ring pagkatutukan si Nadia sa masanag nga duwag Kapitolyo kag Lagon subong wala sang may makit-an nga kadulom. Action Firing Line. Aman may switch on ceremony na patigayon na subong nga hapon plus may kinaon sa paniyapon bangod sa kadlawan ni Governor Bong Lacson. Halos taran-taran nga mga opisyal sang gobyerno probinsyal, mga mayors, provincial board members, kag pati mga empleyado nagtambong man. Action Firing Line. Makabig ini nga isa ka tumalagsahon nga hitabo. Kay man isa ni kabes nga napatigayon sa kada tuig. Ano ayhan ang kaundan sa mensahe sang gobernador kaina kag ang labing ulihing kahimtangan sa area aton tutukan. Action Firing Line. May makabig bala nga mga VIP nga visitor sa sining kahiwatan ni kag ano ang birthday wish pati ng Christmas wish sang gobernador. O galing kay kadamo sa mga nagpadala sang mensahe sa aton diyo. Asaling nila Lacson Marlon porte ang traffic. Kabalin din sa medalan sa Lacson pagkantugid sa sunod sang Talisay. Oh no! Action Firing Line. Eh, siyempre, mga kalot na lang na kung ikaw ang driver kag nagamaniho sang salakyan, pasensya kag pasensya. Palabaon ay isa din nga pagpasensya. Action Firing Line. Ano mo na karon palo-paron mong imo sa nga salakyan kung maungot ka na sa traffic? Grabe kuno porten trapiko kuno problema sa trapiko gutok sa trapiko. Dire sa dalan sa Lacson pagkadto sa dalan sang Talisay. Action Firing Line. Ano pagkadibas sa nga balita sa bansang lokal, mga trabahante sa gobyerno nga ang status, job orders kag contract of service. Nagtelelipon sa lobby sang provincial capital kaina sang Kasisidmon ang tuyo. Agod magbaton sang kayuhan halin sa kaalwan sang amay sang probinsya. Action Firing Line.
bilang serbi man tong regalo sa ila kon birthday gift sang gobernador. Magsiling kita GOs kag CUS sa kada Disyembre daw amo niya permi ang nagakabilin o kung nagakaulihi sa mga benepisyo bala nga ginabaton. Gift packs. Mas maayon nila na, no? Gift packs ginutihan ginipabutos kaina subong napanagtag na sa masobra 1,000 ka mga empleyado. Action! Firing line! Firing line! Kag basi pati ang 5,000 pesos bala, basi pati ang 5,000 pesos nga gratuity pay. Basi kung nabaton naman, aber aton tutukan plus ang mensahe ni Governor Bong Lacson sa mga GOs kag COS. Simple malang mensahe niya. Trabaho kamo sang husto. Action! Firing line! Kay wagid nagapabaya sa inyo ang gobyerno probinsyal. No, hindi kamo pagpabayaan labi na sa tion sang Pasko kag bag-ong tuig. Man may ara sang hindi man pwedeng kon hatagan mo iya sang Christmas bonus ang mga permanent, regular o kon casual nga empleyado sang gobyerno, hatagan mo man sila nga mga GOs kag contract of service. Di pwede, no? Kay may ara sang ginasunod nga pagsulundan. Ang advice ko lang sa mga job order kag contract of service nga mga workers, no? Trabaho lang, mayuha lang performance kay dira na nagahalin nga ma-hire kamo kag himuon kamo sa ulihi bilang regular. Action! Firing line! Asya 25 Action Radio Philippines Standard Time. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Tanduay Light, gaan ng may kasama. This portion is brought to you by ACS. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo
tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Big ka sure! Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo Alas 7:30 Aksyon Radio Philippine Standard Time pagpatay kag ginapatihan pagibulos sa dalagita sa Cadiz aton balikan. Action Firing Line. Ang kasong murder ginpasaka na subong lamang adlaw. Suspitsado nga subong sa prisuhan nakahunong pamatian binaton bekon anong iya sa ulihing huni. Anong iya sa mahambal siya sa ginhimo nga krimen. Kaya man kahapon gin ako yan sa unang interview sa iya mga kakson. Subong aber, himanaunta kon amo magyapon ang tunos ang kanta niya. Kakabalantayan dere, nangod base kon may ara siya sang pagbuya bala, sang mga tinaga nga pag-ako man sa iban nga mga krimen nga kay ginudahan ni sa nga base kon siya man bala ang sa likod sa iban sa nga mga krimen nga way sa natubod nga naghimo labi na gid ang krimen nga paghimulos kag pagpatay dira sa Cadiz City. Action Firing Line. Di makasalid ni makaulugot kag makatuga ini sang pagkapintas ang tawo ining sahi nga hitabo nga ni kay grabe nga krimen ang ginhimo sa biktima mo. Ginapatihan nga puwersa gindala, ginimuslan, ginbuno hasta napatay, ginsulod sa sako ang lawas kag gintagbong sa suba. Action Firing Line. Firing Line. Ang mga balantayan dali nga senaryo, ang kaso nga murder ginpasaka na. So why na rin sang may matabo pa nga pag-lapse sang ginatawag nga reglementary period. Ang ginulat amo ang mga resulta sa forensic examination nga himuon sa bangkay sang biktima agud mebuluan de kon balagi na muslan o kon wala. Kon pila ang pilas tugas ang pagbuno nga naangkon sa di kag kon anugid ang gintunaan sang isa kamatayon. Action Firing Line. Firing Line. Napatay ayhan bangod sa pagbuno, napatay bangod sa pagkalumos kay matigin tagbong sa suba mo, no? O kon may kamaturan man ang report, may mga nagagwa pa ang report nga ang biktima base kung nagkaagi, lungi, ang liog kag ang ulo.
no? Ang ulo basi ko nalampusan pa sa tigang bagay bla. Action Firing Line. Te kon mag-amo-amo gid man ining hitabo ni. Ako ya masilinggid nga ang pinsar sa nagimo sa hindi tadlong. No? May pinsar gid ni Satanas. Kag dapat din gid ni sa nga tampukan sa mga kaso nga samtang siya balang buhi bla. Hindi na makagwa pa sa ospital kay tuman kadelikado. Balikan naton ini senaryo ni bangod sa mga adlaw. Liwat nga na interview ni Action na Roger Gutib ang suspitsado sa sulod sang presuhan. May paginulusol bala sa iyagin himo. Kag ano yan ang isri gusto mapalabot nga misahiman sa pamilya sang biktima nga iyagin himuan sang krimen. Ina kung may gusto sang ipalabot nga mensahe. Action Firing Line. Alas 7:34 ano pagin ibang sa nga balita mga kakson sa lokal. Damo sa mga balita lokal subong no. NBI Bacolod may ginako. Action Firing Line. Ang hila sa ginako ya silang nila. Abodlayan sila sa pagresolbar sa kaso. Nga pagpatay sa provincial consultant nga si Martin Cui. May kabudlayan sila. Kay wala nila matingwaan nga makuha ang cyber crime warrant halin sa korte. Action Firing Line. Mismo ang pamuno sang National Bureau of Investigation kung NBI dari sa Bacolod Attorney Renwa Baldomino nagsiling kuntan ni ilaman gintingwaan nga makatipon sang impormasyon nga makahatag bala sang kasanagan para masolbar ining kaso ni. Pero bagod sa wala mahingagaw nga mga tinion, kag wala mahatag nga cyber warrant. Ang kuntani communication ka mga impormasyon nga ila inisal nga natipon, daw hindi ni tanto matutukan kay waay sang cyber crime warrant sa lipot cyber warrant. Action Firing Line. Bag-ola kabuk batiay kis alamang naton mabatian ining tinaga nga cyber crime warrant kay bati na sandig ini sa Cybercrime Prevention Act of 2012. Tiko nakuha tani sila ni Baldovino. Amo ni tani ang maghatag sila sang otoridad para himuon nga balasihan bla sa ila sa investigasyon. Ang nakuha nila nga datos may mga exchange of communication sila nga na-monitor mo. Baylohanay isang sugilanon bala. Exchange of communication. Sang ginapatihan? Isa ba na itong ginmensyon ni Baldovino mo? Isa sa mga tinuga nga ginapatihan may participation sa krimen. Action Firing Line. Ang siling ni Baldovino, ang iya ginatagan dari task among executive officer niya. Amo tani ni makapathag kung nga ang wala nila makuha halin sa korte, duha dari ka korte taning pwede nga mag-issues nimo. Korte halin sa San Carlos o kung pwede man korte halin dari sa Bacolod. Ining cyber warrant tiway nalaputan na lamang sang period o kung kalabigon blang nga dapat makuha ni. So ang gwa sini mas nagalubog nga nagalubog. No? Daw mamula di sang tubig alis sa basiwa para motor bla. Lantawan nyo kung isab lang tubig. Nagalubog nga nagalubog. Action Firing Line. Mamo lang ni daw nagalubog nga nagalubog. Ang tsansa nga mahatagan ustisya ang pagpatay kay Cui. At subong ang 2 million pesos, suliton ko 2 milyones pesos nga reward money nga gintanyag ni Governor Bong Lacson ara pagani nagabarakang. No? Ginatala na inaihatag ina sa sinuman nga makabulig hatag sang mapag-on nga information para nga matumod ang sa likod sang pagpatay kay Provincial Consultant Martin Cui. Pero duwagid. Action Firing Line. May mga pamangkot ko dali sa siring hugada niyo. Kung nga ang waay mahingagaw sang NBI nga makuha ang cyber crime warrant nga ginatawag. Pero pakaroon ta ni magkaksyon kay hindi daw di maganit ko sila magpating why ni matingwaan mo sa NBI nga makuha ang cyber warrant ni.
Hindi ba na nagmando na gid si Gobernador Bong Lacson tututukan kag may 2 million nga reward mani nga analabutan pa lapit magkatuig daw kung isip-isipon ta since nga natabo ining krimen nga ni April 12 di mo tuig 2019 tiyari kita sa bulan sa Disyembre no tuig 2022 isipan nyo ba na isa ka tuig kag mga 8 ka bulan na ang nakaligad. Action Firing Line. Alas 7:38 Action Radio Philippine Standard Time. Mga lugar sa Bacolod nga pwede pahamtangan baligya sa mga ambulant vendor. Ambulant vendor ginapanilagan sila sa bungni kay may kaso kita nga cholera, no? May kaso kita nga severe dehydration. Di kinahanglan ang ginabaligya gina-display ni sa ginatuwag nga mga ambulant vendor. Hindi ka ba silang 100% nga matinlo at least sure lang nga hindi makahalit sa ikalawas ng tao. Action Firing Line. Ang report mga kakson nga ti pagadugangan ang kadamuon sa mga gindesignar nga lugar nga pwede pahamtangan sa ginatuwag nga ambulant vendor. Ti ang ordinansa may ordinansa mo deres Bacolod nga man nagatugot sa saring hilikoton ti matabo kumudugangan ti amindahan kay ano tuman pilakbilog tuman pila ka mga designated area to no walo lang. Action Firing Line. Ti kadutay kun walo damo sang gusto nga mga vendors mga kakson nga mag plastar man ti may ordinansa ang tawag sa Rizoli amindahan ang ordinansa mga kakson. Balikan tara nga balita mga kakson kang sa ato sa nga pagpanumalik standby ibalon tara ang observation sa ato sa nga patrol no kay sadya sa bundara sa may area sa provincial capital Lagun and Park mas naaw na banaag pa. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Sa live stream, ano yun? Live stream. Okay. Direta ho sa babaw. Talaga na? O, sige. Okay. Direta na sa babaw para nga masakasaka ta para nga magkalo kompleto ta. Okay, ano na. Si Vanessa Mayo, good morning Action Marlon, happy watching live here sa Snowy, IC, Minnesota, USA. God bless and Merry Christmas. Sige, Merry Christmas Ma'am Vanessa Mayo, thank you. MJ Cornell, good evening lang Sir Marlon from Sitio Kalimbuhan, Barangay Quezon, San Carlos City. Ray Flores Palyo kamayong hapon. Imbong Dio Campo, good evening Action Marlon, gamonitor na kami samtang nagapanyapon, salamat kid. Sige, Ana Senoro, Doy Arthur, Jolie Militado Patrimonio, Didingola Miento, Jovi Munares, okay, Alex Montesa, Janilo Sanzino, good evening sir. Monitor ako Kandoni, okay, sapat nga animal na may martilyohon ulo niya sir. Hamal ni Alex. Christian Menyas, Villalobos, mayang gabi. Richie Toribio, good morning. Sa Marlon, monitor di sa radio, Family Ambatali, sa Barangay Talaptap, Pala Castellana, salamat gid. Kasyat-syat gamay. Okay. Virgil Olpenda, monitor lang kami diri gihapon sa Myselin Homes. More power and keep safe. Okay. Hindi Blaza, mayong gabi, mayong gabi. Alright, sige. Dugay-dugay balik ta. Dali malan niya. Hoy, Pang, to palala na lang sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure? Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan.
Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang ang klase sang tuberculosis. Hala, tuod. Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ng iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton Prevention is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya kapacheck up kag kapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapus malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan! Doon, dara sa may Provincial Capitol Building, Provincial Capital Lagon, nga ginpatigayon ang Christmas Lights On Ceremony. Kag kamusta naman ang lakad sa trapiko? Patrol with Action Cell, Medaro Action Cell. Kamusta na subong, please kamen? Action Marlon, ngayong gabi, yes, kita dito live sa may Provincial Lagon. Sabihin mga alas 6 sa kaina, Action Marlon, no, sa gabi siniyag, patigayon ini ang Lights On Ceremony. Kagati, dari Action Marlon, no, before sinisang Lights On Ceremony, nagatagin isang mensahe si Vice Governor Ferrer, no, kasubong man si Governor Eugenio Bong Lacson, subong Action Marlon, ang nagatalambong na mayara mga mayors, gikan sa naganlain ng mga cities kag municipalities kapareho sang La Castellana, Victorias, no, Cadiz, which is subong makita diri sa Kagimamaylan, mga mayors ni ari diri subong kag iban pa ng mga very important na persons man Action Marlon. No, kung subong Action Marlon, banda na si subong lingaw-lingaw ang nagakatabo o ang happenings diri subong sa may Provincial Lagon. Pero kung sa bahay naman sa nakata sinisang trapiko, Action Marlon is diri sa may dalan Lacson, no, kung makikanta mo ni oras, diri ka lang kasindog sa Capitol Lagon, makitaan mo nga heavy ang traffic going to Talisay na, no, may iban nga nag-info nga grabe ang traffic because nga Lights On man Action Marlon sa Talisay City. Oy, nagdungan gali ni. Dungan Action Marlon. Ti ang Talisay, Action Cell, ang Talisay nga Lights On sa Talisay City Hall man? Action Marlon, posible Plaza, Action Marlon. Sa Plaza? Ko sa Info Plaza, mga 7 p.m. Kagina, 7 p.m. Action Marlon. Ako gusto kagina, pagwata info nga daw medyo traffic it. Because, dariya 5:30, pero sinasugod 6 na, kag dito sa Talisay is 7 p.m. Kaya medyo magutok-gutok yun ang dalanon, halindri sa may dalan Lacson man. Action Marlon,
Ang plaza Axonzel, no? Ang plaza adot no kung correct ako, ang plaza sang Asunan sa Talisay, ara niya nahamtang mas kilid masandalan. Higad lang dalan. Highway man, amo na rason kung nga ang daw nagka-problema ang traffic. Halin diri sa Lacson, pakadto dito sa approach sa Talisay City, siguro. Oo, correct, Sir Marlon. Kaya kabalo naman ta. Amo na nga license damo, nag-travel man para magtanaw lang, no? So, amo na, pasensyahan ng gen, no? Kay kasubong man, dire pa lang dalmalin sa Bacolod. Medyo, pan traffic, no? Kung imo nun, na magkarot pa ang dalan, kahit second day pa lang hindi pag-isolado sa mga kauturan sa mga drivers. No, so, apakadto dito sa may Talisay. So, mambaltagid nga heavy traffic. Subong nga gabi, Action Marlon. Magsiling kita dalan sa Lacson. Ang problema sa traffic Action Zel, based mo sa observation da, di engage nag-umpisa nga dalan sa Lacson. Action Marlon, dari sa may Alindri, no, sa may Seda, yun. No, sa may Lagun, yun mismo. Kahit sa may SSS, okay pa man yung Action Marlon. Pero gawin ni sa may Seda, traffic light na, tayo yun na to Ramos, no? Amo na ni ang heavy traffic kasi Marlon subong nga gabi. So kung panugyan ta sa mga motorista, kay kung dire ka Action Zel sa may dalan sa Lacson sa area sa SSS ayon, damo ka pa damo ka na pwede lusutan nga dalan, no? Nga hindi ka na mag-agi dira sa may area sa Lagun Ged. Sa subong Action Marlon, amo na ni ang lapos sa may Katuslaw, sa may LTO, ayon, dira ka lang makalapos. Okay. No, kay kung ari ka na diri sa may Seda, sa mga street na diri, no, halin sa 12 na, hindi ka na, no, kay may ari na diri nga one way na nga mga street. Halin sa 12 going to 24th Street, Action Marlon. So, pinamo na lang yung taxi sa bong kahit sa North Road Capitol, one way man na diri, no, kaga, pero close ka na na subong kay, damo nag-park, Action Marlon, no, sa mga salakyan, kahit may happenings, pero subok gin open up sa mga tagina gin temporary anay no kay one way na dire. Tapos sa south pwede din sila kaagi no going to lapos sa may NBI dire. No kag or Halandon amo na ang pinaka way gid Action Marlon sa rerouting sa may dalan. Kay kung magambata basihan ta pa ang street ni nga mangita kasang alagyan mo gid no nga panaog dire nga makalapos kas may dalan sinisang Gatuslaw daw kabudlay kung hindi mo sa ulado gid ang mga street. Pero pinaka the best gid of Marlon no Halandon kag dalan Lacson ang alagyan mo sinisubong kaysa Gatuslaw one way man na dire si Marlon no sa Ginaldo one way man amo na dira ang plasada subong sinisang one way traffic scheme o kada traffic plan sa nga bitaw Action Marlon. So balikan ta Sonzel ang area dira sang Capitol Lagon sa birthday celebration ni Governor Bong Lacson. Why da sang opisyal nga taga Bacolod? Action Marlon ang sa Bacolod dire wala ko may nakitaan nga opisyal dire. Sa ang kalabanan mga out of town man yagis ka Capitol sa Capitol Action Marlon ang mga bisita dire. Dugay-dugay pag-oraksyon na Zel, hindi mo na siguro pwedeng hindi magbisita dara si Bacolod City Mayor Benitez kung ari ba lang siya sa Bacolod. Magaling. Ang iyan ang bata si Mayor, ang ari di ang si Marlon. Okay. Si Mayor Javi Benitez, sa Victoria, naman ko gina na mention na sila ni Mayor Thompson, nakagati ang mga congressman man sa tanan nga mga district nila. Mukhang ilang guest sa mga gabi, Action Marlon, ang bata sa singer nga si Jose Marichan, nga si Jo Chan. Manika ginaan niya nag-opening break sa kanta Action Marlon. Sino to? Si Sir Jo Chan, bata niya Jose Marichan. Okay, si Jo Chan. Ano nga klase ang bahano na ginaambayaman? Ano ni sa Action Marlon, kinakanta man bala ni tatay niya. Okay. Sa iton. Ang kinakanta, gid bala ni Jose Marichan. Whenever I see voice. Okay. Christmas song mga Lacsonzel. Christmas song, gid Action Marlon. Action Marlon, damo pa man tawo, no, kay amli kagina ang sitwasyon na Action Marlon, nalikop din ang bilog na Capitol sang canopy kag mga catering, no, pinaka simple na lang gid may catering services sila Action Marlon, likop gid ang
ground sini, dire sa provincial capital Lagun. Kagining ilang Christmas tree gani ngagin pasig Action Marlon. Para namtang sa tunga gid no sa nga tubig sini o kana sa Lagun Action Marlon. Okay, so makita sa mga talapya na. Mga talapya kitaon. Gapanago guro kay Gapanago. Ay hadlok kalindi tilapia sa Sanagaw. Wala mo na kung ano kung isda ka dapat dulong. Kay kung sana kapalagyo sila. Dapat ang tilapia dapat nakarayban ano? Para hindi silaw. Oo. Kabungga gid lang pa na mga fireworks display. Nadong pila ka minutes Motogin na. Galila gabong lang. Kagate enjoy man no mismo ang mga bisita mga tao kagate damo pa mga kabataan. Kagang ilang mga koral kag ginang Marlon na perform. Anin pa ya sa Banuaman sinisang La Castellana. No kagate subo nagka-happy pa no ang halin nga mga mayor ni iba pa nga mga politiko nga rin subo ka mga VIP nga bisita Action Marlon kagati secure man ang area ano kami nakita man sa mga kapulisan na nagabantay sinisagwa sang provincial capital Laguan Action Marlon. Si Vice Governor Jeffrey Ferrer na siplatan mo na? Ara man siya? Siya nagatag sang first good nga message si Vice Gov Ferrer. Si Gov ara pagyapon da? Action Marlon naman ginahulat-ulat naman kay makuton sa naman kung ano iya wish. Gani ba no? Birthday wish? Sa mga bisita Sige na nga namon na. Kasi palang karon makuhaan sa balapahayag. No, kay subong sa ko pag-entertain sa iyang mga mayor sa sa ibang mga cities kag municipalities sa Action Marlon. Sige, Action Cell. Yes, Action Marlon namin na ang pinakaulihin naton ng update rin sa may provincial capital Lagon. Ini sa Action is Zil Minardo. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen, kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang
Ang timbangan sa katarungan, wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Babatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwag nga na-traffic to or na-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa Subo. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Development sa sining nga magkasalid nga krimen nga nagluntad sa Barangay Kabahog, Syudad sang Cadiz. Na-interview ni Action Roger Gutib ang suspitsado nga damlag lang nagako sa sining krimen nga pagpatay kag ginipatihan paghimulos sa estudyante. Action Firing Line. Action Roger, mayong gabi, please kabin. Yes, Action Marlon. Mayong gabi kag mayong gabi sa mga aksyon. Pila ka mga development lang Action Marlon. May kagtaran sa sining pag-file na sa kaso. Batok sini Action Marlon sa sining suspect nga 48 anyos si Alano Tingo ipasilan. Now kasi kay naging palang kaso murder. Kay sila ko ganing ang murder ang file nga kaso kay ang rape bala nga kaso wala madala diri pero gina-explain ni Police Lieutenant Colonel Heljan Dispi ang pag-file sa kaso kabayan sining at suro sa iyak sa Marlon kaina sa aton sining interview yari ang iya sining pagpahayag. Okay. Anyway, ang napalda nga kaso is murder tungkol wala pa ang result ng medical examination. So far, na ano naman ang na-examine na kaginas ang doktor sa ato nga forensic expert yung bala may rape o wala. Pero ang official nga result is wala pa Manila na release. As soon as possible, i-release nila. Hopefully, by night ma-email nila or tomorrow para nga ma-file nato against ang kasong rape. Kung may aragid man sang natabo, ma-execute, ma-submit na lang kita sang affidavit liwat nga or supplemental affidavit agud ma-file nato ang kaso nga rape nga result. Ang kaso nga murder is daw pinakataas naman sa no. Pero kung
may ara sir nga certificate nga ma-present nga na convict and rape. Is another case pa gid sir? Siyempre, lain mo ang kaso nga rape, lain mo ang kaso nga murder eh. So that's why, ano ron, kung anong nagakaigo, good nga mapatagaan mo sa insaktong hostisya ang aton nga biktima. Sir, totoo question na, sir, may ara kita witness, sir, pinakabilaw kita. May ara kita witness nga na-produce, nga nagpakita during isang conduct natin sa investigation, may kita ka witness nga nag-testify. Ang mga witness, sir, kita gid sila, sir, sang ginhimo nga krimen. Base na lang kita sa ilang affidavit dito, so hindi na ako nakahambal pa sa ano, based naman lang sa amon ako nga nakita nila ang aton nga victim eh. I mean ang suspect. So kung may mga dugang kamuman ko sa ilan na lang siguro kay hindi na tas nakakuan kay naka-subscribe or nakakuha naman sila sa ilang affidavit during sang pagkandak natin sa investigation. So, amo ni Action Marlon, no? Ayag ni Police Lieutenant Colonel Region Dispi kabali sa pag-file sa kaso kay kanamo kay pamangkot nga murder lang wala sang rape. Tungod kay wala hindi pa establisher sa medical legal officer sa City Health Officer sa Cadiz nga makahatag sang case certificate nga may rape nga natabo tungod nga hindi na sila ka-swab sa private part sa biktima tungod kay bloated na hindi na pwede kinahulom sa tubig. So ang mo na lang ang resulta sining autopsy kay diri mapatigayon ni nga kay kaina nagkadto gid ang Cerebral Crime Operative sa NOCPO si Dr. Wes Incalabla amo ang nagapatigayon kay suno sa payag ni Police Lieutenant Colonel Yadispi kung mag-abot na gid man kay ma-email nila ang resulta nga ara positive nga may ara nga paghimulos sa tiya mo na supplemental affidavit kaga other case file nila kay ginadvise naman sila sang fiscal kung paano bala ma-file gid nga para nga hindi bala masayang to ang i-file nila kay kung i-file nila ang rape na kag wala sang certificate so silingon wala sila sang supporting document nga ibutang dito kay wala sang medical legal result pag-examine nga may rape nga natabo. So ang suspect naman kaina atong siya nga na-interview kag atong pag-interview na sila una to padakop siya sa siya nga Domingo nga gid pagwala niya way tanan kada pamangkot ato way makilala ang bata way makita way mapalapitan tanan nga say pagpangwala ya taliwas naman tanan sini Action Marlon nga pagpayag kaina matapos nga interview sa sulod mismo sang Shelda kag tanan ginako si Marlon ang mga nagkalasaw ko ng ginahimo niya nga krimen. Yari yang sini nga pag-saysay so paano niya ginhimo ang krimen Action Marlon. Dito ko sa game gikuha ko sa gitawag ko sa pagtawag itulog sa ang na gibuno ko sa buno kuha ko sa dayon red mo sabahan mo so pagkatapos so red isulod ko sa sako pag isulod sa ako ilabay ko sa labay mo sa ano to business na blaw business na blaw hapon sa hapon no natiro na oo naglabay ka na nasundan ko mo ang balay mo ara man no oo ito so nga gini mo na oy kay maluoy siya daw na pangko sir daw na pangko daw na mulumul ko mamulumul ka laon ka no so ang mo gini mo to ano nakainom gusto ay ko gay no why makuga kon dito panigarilyo lang ko panigarilyo pa lang why ka mag-drown why isa to pa normal tong imo sitwasyon sang kita mo siya normal imo kumatyag lego lang normal pa pero naglain mo lang pangkapan ang patutukan lain yung panulukan anong panulukan yung na dugdan ng espiritu nasundan ka sa maraming espiritu sa demonyo okay
So ano man una mo siya ginrate, una mo ginbuno. Hindi, una ko. Ginbuno mo siya una. Anong gigamit mo? Kutsilyo. Sabihin mo siya ginbuno dayon. Kaya. Kaya na mo. Oo. Dason pagkatapos, sabihin mo siya dahil gidala. Suba. Sa suba. Pagkatapos ko... Sa suba gidayon, doon sabihin mo siya gidala nga lugar da, nga sabihin nga ripon mo. Sa may kwari. Hindi siya pa niya, hindi. Kung lapis malaki mo balay. Hindi, tapos yung boss. Gindala mo to siya. May bigas sa sili. Dason? Pagkatapos ko tapos ko babay kaya nagpuli ko sa akong balay. Pero nalipan mo dito ka? Nalipan mo din? Kaya isa lang. Tapos mo rin, isang ginrip sa buhay, patay ka? Patay na. Patay na, ginrip mo? Grabe naman ba? Kasi ginrip mo pa? Dason, pagkatapos yun, ginrip mo siya, ginrip mo sa sako, di ka nagkuha sako. Kaya may dalang sako. May dala ka ng sako? Ang dala mo na prendahan, yung taga-dumag siya. Nga man alon, dati ko rin mo sako. Yung mga damuling. Agin na sa damuling. So, basiyo pa to? Kung may uling nga, ginula mo nang hindi. Basiyo na to. Basiyo. So, wala siyang medyo sa sako. Right. Tapos, ano nga ginulog mo siya sa suba, ginapoy mo suba, kayo mo, paanod mo lang dali. Oo, paanod ko lang dali. Huwag mo siya maano, daro sa Japon na. Nakapalo ka itong, nagadahon ka, naanod ka siya. Tingnan pila mo siya gipuno, kung tandaan mo. Damo ko sa ibuno. Sa lawas kayo sa lawang. Kasi pagkatapos yun nga ano mo siya, nahaboy mo siya sa tuba, naglakad ka nila yun. Puli ko. Puli ka na. Pero naman nga ginaano sa isang tubig. Ang mo dahong guro, ang mo pagdugdog na tayo matago ang krimen kay maano siya. So, pagkatapos puli ka, magpuli mo yan. Pagpuli ko, na mubod ko sa akong manok na mga inigtan sa bubod. Kag nagpaway-way. Way-way ka? Oo. So, wala magka nitublag yung konsensya mo, sige mo mata. Natublag eh. Tublag man. So, may time pala ka nagpaway-way ka na sa inyo balay? Oo, natublag na raw gikonsensya ko. Konsensya, hindi ka na may mod? Pagdakot kayo mo siyang pulis nga wala ka pa rin mag-ako, na-interview na ka. Kasi kay daw nakulbaan ko bala sir, mga nakulbaan ko. Eh, dahil hindi tingog. Hindi ka tingog? Natingog mo ba ito galing ka panginwala ka? Eh, nakulbaan ko ito. Ikaw lang isa nag-imod na eh? Grabe na. Nagapagitloy mo sa imong si April? Nag-imod na siya. Nagapagitloy mo sa imo? Oo. Tapos huwag ka lang may kapak? Why? Ano, subong may pag-inulsol man sa imo? Hindi ako mga pag-inulsol ko, sir. May ara ka lang nga mensahe sa pamilya? Kung pamilya, kung pasisyaw na nila ko, kaya nagsungka man ko. Oo. Wala na nga akong nakonser. Buwas dalan, may nagtabo pag sa unang rate mo sa bata, bla. Mamangkot lang dalan sa imo, bigit lang kayo lang, ginawang kaso. May labot ka sa iyo. Why ito, sir? Why? Bago lang yung ako niya. Bago lang eh? Sigara man to, kabalo ko magturaw nga may ara ta? Oo. Obra kami sa kampo, atong sa kampo. Oo. Siguro, baka why kami sa na why gusto kayo mo. Kaya mo, amo lang niya mo. Amo lang niya. Hindi man sila nga ano lang, basi na kung total cargo di konsensya mo ba na mo, kung total karak na gitmana nga kapay lang ginakaso sa tutod lang katapusan pamangkotin mo. Ang mga natabo pag ito itong ansol nga itong bata nga gin-rate da, may lapot ka, why? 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 Amo lang niya. Oo. Amo lang niya yung natabo ni namon. Pero atong sa piyak, why ito ya? Why ka lang ito? Why? Ano mangkot lang ko,
naging break pa kay April. Hindi si April, nakadilaw ka naman lang babae. Why? Why? Jer? Aha. 13 minutos nakaligan sa tak ng alas 8 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Aksyon Almar, balikan talang ko sa Aksyon Roger kay siyado ka interesante ni isang statement sang suspitsado nga na interview niya. Ginakuya niya ang krimen kaya ginhimo niya. Standby. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. This portion is brought. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Dos, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talagsala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa magkatapos ang Bago City Health Office sa lokal pumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team ng Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan Dos sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang yan salamat. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, pasalamat din sa TM ng ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos. Pasalamat din nga patigayan ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod
nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan 2. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga ka-open ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amon diri. Sa liwat may aga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagbalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka malihoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa matay! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay iso gid mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang di mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung start?
Gaskwila pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Mm. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man. Roger Goteb kay damo sang nagakaurungan nga mga tagpalamati taho. Kaya hindi silang pati nga nahimo. Sang suspect mo inang krimen kay ginako ya, no? Action na Roger sa balik ka report press kami. Yes, Action Marlon. Tama Action Marlon sa aton sinikagin palayag ng interview. Dati nag-ako sa Action Marlon kag ginako niya man nga wala pagigaya makatilaw babayi. Amo pa lang ni ang iya ginimo nga tinang rape siya para nga makatikim ari pero hindi gin manami nga ginimo kag portigid ka sila pagani sila niya demonyo gid. Yes. Nga klase sang ubrabla kay manti imagine mo patay na galiyan ti cigarette, hindi galiyan rape pagit patay. Gani, no? So, abi ko gani action Roger, ang masami yaga katabo mga amo nga sahe sang krimen ginahimos lang na antes ginpatay mo? Amo gani, kaya laip kay kuno siya ti matag na niya actually ang nasundan niya malang mo ang bata kay ti gapanguling siya gapangita siya sa mga kawil-kawil na malang ululingon niya amo to gabit-bit siya galingan sa ako pero sundan niya ni bata kapag tapos sina amo na tunay nagtumar sa iyang panguna-una ripo niya bata galing kati siguro pag itanlo siya binuno gulpi na yun kaya pagkatapos pasundan burak actually sa interview niya sa pulis ang investigador payag to ni pulis Lieutenant Cagalyan Dispes ang nagliga na itong interview nga nag-ako siya 11 kuno ka buno pero ti ang iyang nadumduman pero ang pila sa bata actually 12 pila siya sa iyalawas kag sa iya siningalawong munang pilas so may natabo na bisan tong answer sa subong mo to balang daw grade 3 bala tong pupil nga may agi to sa paglampos ang bato kag positive ito sa rate dinaman sa may asinda Cornaldos pero igadalan to dito sa sulundlon ang gipamangkot sa iya di daw wala siya mag-ako si Marlon so sa iya ti inilang niya ang natabo nga si ginako niya katong taga-interview sa iya to na nga waya ginako siya ginakulbaan siya kurwa anyway di na presentar na to nang iya sininga pag-ako gid kaga ang taga-pasaka sa kaso sa may raton pa sa sinay kay kung buwas na limawa ko sa gabi email abi sa pulis ang resulta kaga positive gid siya rape although nga nag-ako siya nga gin-rape niya gid ipasaka man dahil ang kaso liwat as supplemental nga tira na plastar sini pero ti ang murder sa doon na kabugat para sa iya nga lang subangod kay Nobel na ina galing kay tinabot niya sa pangitaho nga dapat ma-file man ang kaso nga rape kaya mura ang ginahulat-hulat pa sa kapulisan ng Sumarlon agad nga ma-file considered na nga solve ang kaso sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Elian Dispes kag nagapasalamat man siya sa mga tao nga naghatag sang ila sining concern labi na gid sa duha ka mga witness kay daw mapati na tani ito sila Sumarlon mo sa payag ang suspect o ito mag tuhaw ang witness nga nakita lang nga may ginaguyod nga sako kag dugoon dito na dahil nga pisa-pisa pamangkot kag dito na dayak si Marlon nga ti napatuad nila kag amo man ni karon nga ti mathagid nga ginatuad niya ang ginhimo niya nga krimen Action Marlon. Action jar ang pamilya sa ring suspect ni ako nga pati ko nga nakabalo na nimo nga napriso ni sa bagos silang krimen mo pero naman nakapadulong na gid man ang pamilya niya sa police station or base kung ginapabayaan na siya sa pamilya ya? Actually, ang iya di ko nga utod kay way na ni siya amay way na siya Iloy. May duha siya ka utod nga tos Manila. So may aral siya utod diri babaye. Dili ko tay nakabalo to nga napriso kana nga wala uba na gid man Ya way lang ko kabalo sir pero wala man na siya wala man kami bigat tinamdanay gid mayo mo. Daw ga kwan giguro lang kabraka bisay siya daw ga bansig daw lang sila mo
labi na kasi amo na yung ginimo. Siyempre kang ilaran gid sa bisan sa pamilya. Kay ano bala lang dagok pa sa pamilya ginimo yun ha. Gani, Na, daw amo na Action Marlon na matabo sina. And so far ang kabalutang bisan way man pa-interview kay kadtuan sa mga pamilya sa kay pakayuhan sa payag anong ilan na batyagan anong ilan nga mahambal. Tungkol kay tinafile lagi man ang kaso pero nag-hands up siya nga kung ito sila nga hindi na sila pa-interview kay Sako gikuno. Daso ng haya daw ga plano to nga ibutang diri sa isa ka punerarya sa Dindra Masigimbal sa Marduha para sa city proper duha kadlaw. Daso ng haya ibutang dayon sa covered court siyang barangay Kabahog sa proper kay para nga daw dako lugar pero daw subong nag-text ito kung madayon gid sa covered court nag-text naman sila di balik nga sir ga istorya ka bidi nga sa balay na lang. Ate why pa gid mabalan kung bala din haya kay subong ara pa man sa punerarya ang bangkay sang biktima Action Marlon. So man nga report development sa sining kaso nga paghimulos kaga pagpatay kung pagpatay kay pagkatapos paghimulos sa diin na pasaka gid ang kaso gina-congratulate man naton kapulisan nga ila gid ini gid tutukan agud nga ma-solve kag ang paglantaw naton na baganihan man din duha ka mga witness nga nagtingog dayon sila kanang execute gid affidavit agud nga ma-solve ang ini nga krimen Action Marlon. Para sa Action Firing Line, ini sa Action Roger Gutierrez report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action! Radio! Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line! Nescafe Creamy. Diri tanay sa mga nagpadala dugang nga mensahe ho sa ato sa ring live stream. Okay. Dalagi na kay masakat ta sa babaw para nga Okay, si Milay Oligo, thank you. Arama si Kring Topacio, ask lang ko about sa second batch cash assistance sa DSWD sa Baguio Odette sa mga wash out kay until now wala pa gid na release. October pa ko may. Okay. Tara pa bangko sa DSWD, no? Okay, salamat sa mensahe ni Alex Montesa. No? Grabe to ang kwan ng suspetsado. Arniel Gonzales, good evening. Hindi to tadlong to kay siya mismo ang naghahambal nga daw na sudlan demonyong yes na ulo no? Sa suspetsado. Arniel Gonzales, good evening. Okay, Paul Spot the third, thank you. Joseph Regaza, good evening, Sir Marlon, God bless. Okay, Paul Spot the third. Corns Gariando, monitor permit diri sa Kalubang Ilog, mayong gabi. Thank you, thank you. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayong imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga Ang mga balita naman gikan sa Bacolod City Government Center, may mga balita angot sa pag-display. No, pagtugot sa mga ginatawag niya mga ambulant vendors. Plus may harap pa sang man-amo nang naandan na dire sa downtown area, partikularmente dara sa may dalan sang Aranata, kag Gatuslaw, no? Ini ginatawag nga relief pro sa aton okay na sa yukay sa aton okay. Action firing line. Okay gid mana pero this January 1 kaya mga tao ga pahuway mo ti mayara ya ang habi pamakal sa okay mo. Ordinansa nga regulate sa ambulant vendors ginamyendahan ni Councilor Flor ang City Legal Office and Enforcement Unit Bacakson liwat nga ginbalikan ang dalan dara sa may Lopez Haina sa Barangay 27 Bacolod City matapos nga nagbalik ang mga illegal structures tinang sala ko nagsala balako sa ginhambal ko nagligad nga siling ko kung hindi nyo na pagbantayan, hindi nyo na pagstanbayan na mabalik gid ina. Tinagsala ko ay. Di ba na correct? Action firing line. Ang report nagbalik naman ko mga illegal structures dara sa may barangay 27. Ay ho, porte nga problema ni no? Angol sa illegal structures sa ginatawag ni ho. Part managapon sang road clearing operation. Action firing line. Sige lang, ibalon tarong dugay ha ang mga balita gikan sa Bacolod City Hall with Action Dale Salazar. Kay may pila ka mga lugar diri sa Bacolod nga pwede pahamtangan sa maligya sa mga ambulant vendor. Ang report is pagadugangan ini siya. Ti may ordinansa nga daan nga nagatugot sa sining hilikuton ni. So ang ordinansa is amendahan. Ang tinutuyo sorry parang ang iban nga gusto man magkamaligya matagan man sang pwesto
Kung ako maglantaw sa TV, okay man itani, kay ti, nagaulikid ang syudad. No? Sabisan gamay lang palangabuyan sang pinaka mga magkulod nun, pero dapat ka importante, papasiguro nga ang pagplastar bala sa maligya sang ambulant vendors nga natuwag, hindi nakatuga sa dugang kagutok sa dalanon. Action firing line. Kag sa problema sa trapiko, base kon magdugang pagid bala sa nagalinapta nga mga illegal structures sa sunad haw, nga abi hindi na lang papagitaan niya sa isa ka lugar abi nga medyo malapad-lapad nga ang tanan nga mga ambulant vendors dira iplastar, no? Para nga ang dalan pati ang ginatawag nga sidewalk bala tutuod gid bala nga dalan nga ligwa agyan sa mga tawo kag sa mga salakyan. Action firing line. Firing line. Ari pa gid ang isa ka balita mga kakson, no? Sa Enero 1 sining 2023 ang sangguniang palungsod sa Bacolod, no? Nagpanugot nga magbaligya sang ukay-ukay, magplastar naman sa ukay-ukay ang pila ka mga negosyante sa pinili nga dalan. Dira sa downtown area sang sunad sang Bacolod, partikularmente ang lugar nga amtangan sini ang dalan Araneta kag Gonzaga. No, usually nag-umpisa ina dira sa may dalan sang Luzuriaga, Araneta mo. Sa unhan labala sang daan nga City Hall. Paus-os gina dito sa may dalan sang Gonzaga to. Action firing line. Ti iniya daw kinaandan na rin. Nga sa kada unang adlaw sang Enero, amo gid ni ang sitwasyon sa sinang dalan na man damo sang hilig yapon sa ukay-ukay. Damo sa makaludon nga mahilig yapon sang ukay-ukay. Pero ining ukay-ukay biya ni Dres Pilipinas, abi nyo, questionable pa ni. Kay may ara sang kasuguan ining Acta Republica number 4653. Nga isa ini ka national policy nga nagadumili sa commercial importation sang textile articles o kung mas bantog sa tawag nga used clothing o kung used rugs. Action firing line. Pero ang pabangkot dari mapunggan payahan ini, no? Subungalan tawan niyo bala sus Josep kag Maria, liso ka sa tuo, liso ka sa wala, ukay-ukay ang negosyo, no? Ang kalabanan nga lugar nga makita may ukay-ukay. Man pinabayan man lang ang implementasyon sang kasuguan nga nagadumili sini. Kung sa mga binangon pa bala habol, no? Ungab kag kalong Action firing line. Kundi nagdamo lang nga nagdamo. Nagligad kadumdum ka mga si Senador Raffy Tulfo, no? Nga ang tawag sang kalaban si Idol Raffy Tulfo sa ginpatigayon nga Senate Committee on Ways and Means hearing, nagpropose to siya nga ukay-ukay. Nga ang tawag sila imported second-hand garments. Ang sila ni Tulfo, dapat nalang kuntane nga i-legalize imbes ka dubilian para nga ang gobyerno maka-income amla sa pag-import. Action firing line. O sinong dapat ka masulong dari kung nga ang nagdamo ukay-ukay sa Pilipinas aw? Number 1 daw ang Bureau of Customs man wala makontrol ang pagsunod sang ukay-ukay imports. Or basi maiban pang rason blakon nga ang nakasunod, isugid ko pak, balo na kabos na. Action firing line. Tay dalom sang Acta Republica number 4653. Ang commercial importation sang used clothing o kon used rugs, lubos na ginadumilian. Sa rason para nga mapasiguro ang public health kag dignidad sang nasyon nga aman. Di basta nga imported nga nagadirekta lang sulod sa Pilipinas bla, smuggled Te kung smuggled, wala sang buwis nga ginabayaran sang gobyerno, wala sang buwis nga makuha ang gobyerno. Action firing line. Kaya mag-amos it is about time to review siguro sa saning Acta Republica 4653 nga ni. I-revisit bla, ining kasuguan ni. No? Hindi tani mabasol ang mga retailers sa pagbaligya sa ukay-ukay. Kaya ang kalabanan sina sa ila mga pigado man, no? Ang kalabanan bisan man kuton nyo,
way nakabalo nga illegal gali ang pagbaligya sa ukay-ukay ginatuwag. Ang ilan nabalaan na kung paano makagadan siya bisan gamay lang sa ila sa nga negosyo. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, plate, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone? Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano? Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na oo, pero may kuya monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami kung kunwari. Isang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkiko kay basta ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot lagi daw. Kakabudlagid kung online, mas lami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay, namiskilan ako. Okay, tapos kagad. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos kami.
Tapos sa may maskila. Last time, ang na doon medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung sana, nang nahuya, ako mahulam. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ko sila. Madisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko per may makamit, tapos kakulbaan ko per may kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan per may sakon, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, mga ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko per may, basi, hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ko. Minising sa high school honors student. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela, damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa Kainasang hapon si Governor Bong Lacson sa lobby sang Provincial Capitol Building mga kakson. May ara sang mensahe sa sining nagbaton sang gift packs, no? Regalo, spaghettihon, bugas, mga dilatas ngagin tinguan gid sa provincial government
nga maputos-putos para nga mahatagan man ang mga empleyado sa idalom sang gobyerno provincial nga ila sa status is job order. Job order workers kag ang contract of service workers. Mga GOs kag COS nga tuwag. Manang GOs kag COS, hindi na sila qualified sa pagbaton sang Christmas bonus, ibang pagkasadia mga bonuses. Kaya ginabaton iya sang regular kag permanent employees sang gobyerno. No? Depende na sa ila sa nga local government unit nga ginatrabahuan ang papagita sang ideya para nga at least bisan gamay-gamay lang mahatagan sila sang regalo sa Pasko kag pagselebrar sa bagong tuig. Pero ini mga GOs kag COS mga kakson may ara ni sang mando ang ato sa gobyerno nasyonal nga dapat hatagan na sila sa ginatawag nga gratuity pay. Ang gratuity pay, ang pinakanubo, 3,000 pesos, ang pinakataas, 5,000 pesos. Action Firing Line. Di ba na boynas gani, no? Doon di boynas ang mga GOs kag COS. No, dere sa Negros Occidental, mga more or less, mga sobra sila 1,300. Damo-damo na sila eh. Kay ang gratuity pay nga batuno nila this year, this December, 5,000 ka pesos gid. So maximum, no, maximum gid nga 5,000 pesos. Ay ban 3,000 nagligad ang bato nila ng gratuity pay. Mga 3,000 lang ni. Ti subong mayad kamanti ginhimo 5,000 ka pesos. Action Firing Line. Nakabulig-bulig na ni dugang bakal sa pang Noche Buena, pang Media Noche, kaga ibante gasto sa Christmas party. Sang may mga kabataan bla sa eskwelahan, di balikawan mo nga may ganastuhon gina ang estudyante sa ila sa nga Christmas party. Bakal mo da regalo, bakal exchange gift, kag bakal sang menu nga pwede madala sa ila sa nga Christmas party. Ang misay kay na ni Gobernador Bongolacson sa mga nagbaton nga mga GOs kag COS sang gift packs kag regalo kay nagtiming gid mo. Si Gobernador Bongolacson nagasaulog subong sa iya ika-63 anyos kag kaadlawan. Tinagligad to mo man natabo, no? Sang nagligad nga December 2021, nagdungan man to, gindungan man ang lights on ceremony sa birthday man sang gobernador. Daw man to natabo, nagligad nga tuig, na nagtag man to yutay nga regalo sa mga GOs kag COS. Tiya mensahe kay na ni Gobernador Bongolacson, trabaho la sang hustobla, no? Trabaho la sang insakto, kay hindi gid magkalingin ang provincial government sa mapangita sang ideya para nga mahatagan man sang dugang benepisyo kag kayuhan ini sila nga mga sahi sang trabahante sa kada bulan sang Disyembre. Yari kay naho ang lipot lang nga mensahe ni Governor Bongolacson dito sa lobby sa Provincial Capitol Building. Akin lang yung pasalamat sa provincial government sa ating mga DMO at COS. Kapalo po na ang inyo mabato na rin sa provincial government, hindi pareha sa mga regular. Hindi man namon pwede na papayaan na po kay kapalo po nga damo sa inyo kung ano na lang ang trabaho ginahimo ninyo pag ginaublan nyo mga ginasapos nyo sa sakto. Kadamo to sa mga dito sa Tambara, sa Mambukan, no? So, kundi na kinaldan sa action agad, masaligan naman ng DO ng kag-COS. So, I hope na sa umaabot na tuwing umugyapon, why isipay sa trabaho, kundi ang kinauligan nato ng mga negresyo. Action Firing Line. Kaya kabati man ang iban sila nga mga job order workers kag contract of service workers dapat why isipay sang trabaho. Kung makaya man lang hala trabaho, kay nga ginapadilagan ka muna sa performance nyo. Basi pa lang kung may ara sang may makahutik kay Gov Lacson nga Gov. Ina si
si Juan na si Juan de la Cruz, si Juan kasi Pedro na kampiyon magtrabaho na waay na nag-isip sa trabaho. Ti siguro huya man na magsiling nga aber pangitay pa maagi nga ma-promote ng posisyon niya o ma-promote ang iya siling status from GO abi himuon siya casual saka-saka blang posisyon para nga at least malakip sa Christmas bonus sa dasol nga tuig. Action Firing Line. Di bla. Pero kung pigaw performance mo, nagapili ka sa imo sa nga trabaho, bisan pang ang trabaho mo, simple man lang, di ka mabugat, dumdum ka mo nga nagligad, mayara sa pilato, 12 gid ka mga ambulance drivers nga ginhire samtang grabe ang ratsada sa COVID-19 dito sa Negros Occidental. Assign sila to sa Provincial Disaster Management Program Division ng PDMPD. 12 ka mga ambulance drivers nga status nila contract of service man, COS man. Ti medyo mayara sa problema within sa LSD grupo. Ang pinakareklamo gito, late nga pag-submit sang trip ticket nga ganatuwag. Nga kung si Provincial Administrator Atty. Diaz Pangpambalon, nakabigid nga isa kapag supag sa pagsuludan nga dapat kuntani, antes magbiya, antes tugutan nga makabiyahe, makaabante ang government service vehicle nga ginamaniho sa ng driver, dapat may trip ticket na isumiter. Action Firing Line. Ang resulta, gin-terminate ang ilang sa nga contract of service. So, libog naman ulo nila, pinsar nila, kundi naman sila masaylo, nangita sa obra. Action Firing Line. Kaya kabay pa nga nagdulot to sa paminsaron sa mga GOs kaga CUS ang simple lang nga mensahe ni Governor Bong Lacson. Aksyon Marlon Heredia sa Action Firing Line. Action Firing Line. Firing Line. Impunto na sa Nueva Action Radio Philippine Standard Times iban nga mga balita nga way tamalabutan tutok lang sa mga news kaga public affairs program sa Action Radio Bacolod. Action Firing Line Martes nga pagpangalagad pizza 13 sa bulan sa Disyembre tuig 2022. Magatakop temporaryo sa kalang sigapon sa atos sa mga aksyon na unit reporters News Center ta Action and Defensor Lisay there is a technical control. Katuwang nato na aksyon Nelmar Madera with action JM Baikin. Ako naman action Marlon Heredia. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio